Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Enero 4, 2021. Makita kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Nagapaninlo sa building patay matapos makuryente sa syudad sa Bacolod. 60 ka empleyado sa Basiwa wala ginpasulod sa trabaho. Sa balita national, Sinopharm kag Sinovac mag-file sa FDA sang EUA para sa COVID-19 vaccine. Ang LGU nagtiga na sang pondo para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Kag sa atong balita international, duha ka US top officials nagdepensa angod sa akusasyon nga overcounted ang COVID-19 death toll sa pungsod. Sa sports balita, Lakers nakuha ang ikatatlong nga sunod-sunod nga daog kontra sa Grizzlies. Kag sa aton balita entertainment, Vicky Bello kag Hayden Ko nag-adopt sang baby rhino. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon kag sa tanan nga naga-monitor sa subong niya nga gabi. First day of upod kami nga duwa ni Action Dale for this year 2021. Energy! Welcome aboard, Char! For 2021. Upda na naman kita liwat mga ka-aksyon. Siyempre, sa panibagong yugto. Sana all yun to. Chapter ng gani Action Dale ng programa Aksyon Balita Evening Edition. Anyway, sa mga ka-aksyon natin nga nag-monitor na sa subong iya nga gabi, sa kay Sir Lito Dayap, good evening. Sir, monitor lang kami diri sa FB, diri sa Barangay Punta Taytay. Sa kay Sir Alex Montasa, good evening sa inyo, Sir Dale and Miss Anna. Good evening man dira sa inyo, Sir Alex. Sa kay Miss Athia Kim Iriman, good evening, Action Dale and Action Ann. Monitor lang from Morsha. Keep safe and God bless. Patamyogal ko dayon ni Sir Alex ang iya nga abyan nga si Guillermo Clarito. Gabi ba? Kompleto. Poros wala na G. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, good evening, Action Ann and Action Dale. Keep safe, everyone. God bless and protect all of us. More power to Action Radio Bacolod. #1 AM station. Salamat sa kay Ma'am Emma Alcuala Kalstrom. Good evening, Action Dale and Action Ann. Happy New Year 2021. Greetings from Sweden. Thank you so much. Sa kay Anthony Jones Savillo Ceblano dira sa Kawayan. Good evening, Action Dale and Action Ann. Monitor lang ko diri sa Barangay Inayawan, Kawayan. And good evening also sa mga ka-Energy fans club members. Kagkay ng Emmy Robles, shout out ko na mo. Shout out dara kay ng Emmy Robles, ang magulang ni Besh Miles Robles dira sa Barangay Banago. Barangay Banago na sa Dale. Yes, Action Ann. Ay, Barangay Barangay Dos. 1. Ay, ano man? Barangay 1. Doon sa Lataw. Basta, dira somewhere sa may, Taytay. Taytay, Tupad Barangay Banago, kag Barangay Barangay 2, kag Barangay 1, para kompleto. Sige, madam, magiging salamat sa inyo yung pag-monitor. Dahil ang Action Dale kay
may ginpa tamyaw di si Manong sakon mo. Hindi na to ngalan niya na di man. Dra sa may Banwasang Isabela sa pamilya ni Sir Arcadio Vilves. Dra ko na sa Banwasang Isabela, nalipat ko kung sa diin nga specific ang barangay sa Isabela. Basta, mayong gabi lang dira sa pamilya Vilves. Ay nagapatamyaw na si Sir Arcadio Vilves nga taga-ara sa Subong Action Dale sa may Saudi Arabia. Upod to sila ni Manong. Thank you so much! And standby na para sa ating siningang mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Una sa aksyon! Lasay sa Tres Action Radio Philippines, Standard Time, kagaron sa detalinasang mga nagapangunang balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos na kuryente sa may JS Building na hamtang sa may Dalan, Galo Lacson, Barangay Nueva Ciudad, Sang Bacolod, Kainas, ang aga. Ang napatay ging klalakay Saner Perez, 41 anyos, residente sa Purok, Gonzaga, Barangay 28, Ciudad, Sang Bacolod. Base sa interview sa Action Radio Bacolod kay Ernie Perez, ang amay sang biktima, dungan sila nga nagapanindo sa nga bata nga si Saner sa nasambit nga building. Sang aksidente sining nga natandugan ang live wire. Naglawig sa malapit 15 minutos antes nakuha ang biktima sa building. Ginhingagaw ini nga madala sa may Corazon Noxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apang gindeklarara nga dead on arrival. Wala gin pasulod sa obra ang 60 ka empleyado sa Bacolod City Water District kon basiwa kay nasang aga. Ang natabo gintawag naman ni Councilor Wilson Jund Gamboa Jr. nga crime water ang prime water. Sa live interview sa Action Radio sa konsehal ginpahayag nga paglapas sa kinamatarong sa mga empleyado ang ginhimo sang prime water. Madamong empleyado ang wala nagbiya sa gwa sang basiwa prime water sa diin iban sa ila ang nagpahayag nga hindi sila magabiya tubtob hindi sila pasudlon kag wala sang may ihatag nga paathag ang acting general manager sa basiwa nga si Engineer Michael Soliva. Samtang, ginpahayag sang konsehal nga mag-file siya sang immediate resolution sa sangguniang panlungsod angot sa among nga issue. Sa Nibaluan, ang basiwa ginadumalahan na sang prime water matapos nga nag-umpisa na ang 25 katuig nga joint venture agreement. Angot sa mga balita, lubos nga ginapanindugan ni Basiwa Chairman of the Board Attorney Lorando Dilag nga wala sila nagkulang sa pagpahangop sa sitwasyon sang 60 ka mga miyembro sang Employees Union angot sa estado sa ginatrabaho pagkatapos sa bulan sang Disyembre. Suno kay Dilag ang deklarasyon nga redundancy sa trabaho sa mga apektado nga mga empleyado. Ang ginbase man sa opinyon nga ginpagawa sang Office of the Government Corporate Council kon OGCC kag hindi lamang desisyon sang board ng management sang Water District. Suno kay Dilag, makapila ka beses na nga nagpadala sang formal nga komunikasyon ang board sa mga grupo angot sa kaundan sang Joint Venture Agreement o kon JVA nga ginagdaan sang basiwa kag prime water apang niyang wala ginhatagan sang nagakaigo nga atensyon. Dugang pasini nga kun mayara gid man sang dapat basulon sa ila na dangatan ini among ilatag sa mga kaugalingon kag mga individual nga mahimo nagpasalig sang suporta sa ila ginapakigbato nga kausa.
Preparado na ang local government unit sukod LGU sa Negros Occidental sa pagbaton sa mga mag-abot nga locally stranded individuals halin sa Cebu kag Manila subong nga tuig. Sa Nakay Provincial Incident Management Team o kon PIMT Commander Dr. Zepard Gerhard Kailian, madamo na sa mga quarantine facilities ang bakante kag jutay na lang ang okupado. Pila sa mga ini ang mga quarantine facilities sa syudad sang Silay, Ibi Magalona kag St. Andrews Park Place second sa syudad sang Cadiz. Dugang pa ni Kailian, nag-abot sa bunga daw ang 205 ka mga LSI halin sa Manila sa diin, anom sa mga ini ang mga kabataan. Sa 20 ka moratorium sa pagbaton sa mga LSI nga naaprubahan sa Regional Interagency Task Force, 16 sa mga ini ang natapos na. Subong Enero 4, magatapos naman ang moratorium sa Banwa sang Morsha, Enero 5 sa La Castellana kag Pontevedra, samtang Enero 29 naman sa syudad sang San Carlos. Status ang quarantine facility naton like ang aton Cadiz, no, may ara kita nga nagsulod man dito sang nga may mga moratorium period bala, so gin-adapt naman sang province, so dito lang sa Cadiz, no. So may unod ang Cadiz but not that much, no, nga maka-accommodate na kita, no. Ang kabahin sa pagpahayag ni PIMT Commander Dr. Zepard Gerhard Kailian. Sa dugang pang balita lokal, 30 million pesos ang ginpahinga pondo sa gobyernong probensyal sa Negros Occidental para ibakal sang bakuna kontra COVID-19. Suno kay Governor Bong Lacson, ini ang magahalin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Apang ginkasubos ng gobernador bangod tuman ini kagamay nga kantidad para makompleto ang kinahanglanon nga bakuna sang probinsya. Nagalaom si Lacson nga madugangan sang gobyerno nasyonal ang mga pondo pagi sa 72.5 bilyon ginpain para sa COVID-19 vaccine subong nga 2021. Kung mga available na ang COVID-19 vaccine, ginsiling sang gobernador nga unahon bakuna mga medical frontliners, senior citizens kag mga pigado. Ginklaro man sang gobernador nga voluntaryo ang pagpabakuna kag hindi mapilit ang sinuman nga magpamalibad. Una dirigin pahayag ni Philippine Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga dako ang iya nga pagsalig nga magmadinalagon ang negosasyon para makakuha ang Pilipinas sang 30 million doses ng COVID-19 vaccine nga gin-develop sa American firm nga Novavax. Why we're also hoping that the national government will be able to allot a big portion, no, for every province, no, not only for Negros Occidental but for every province in our country. We are in touch with agencies concerned. Nabatian si Governor Bong Lacson. Nakatapusan nga balita, lokal ginapangita sa karon sang Don Salvador Benedicto PNP ang motor rider nga nagabitbit sang placard kag nakasulat ang tinaga nga pakighilawas by Lubugas. Suno sa kay Police Lieutenant Ignacio Javier Jr., luyag sang otoridad nga pasungkaon ang duha ka mga nakasakay sa motorsiklo agod atubangon ang ilan nahimo nga kabastusan sa DSB. Dugang pa ni Javier, ginadumili ang pagbastos sa DSB kag kun maglagaw kinahanglan nga ang respeto sa lugar. Samtang ginwasak sa PNP upod ang presensya ni DSB Mayor Markel de la Cruz ang 4 kasakos ng open pipe o kuntambutso nga nakumpiskar gikan sa mga riders. Patag sang hepe, may lokal nga ordinansa ang DSB nga nagadumili sa mga motor nga tuman kagahod ang tambutso. Ginistrikto man nga ginpatuman sa otoridad ang pagpanakop sa wala sang lisensya kag rehistro nga mga motorista. Tuyo sini nga madisiplina ang mga nagasaka sa DSB nga hindi kompleto ang papeles ang o kung sang ilang motorsiklo kag salakyan kag malagas ang mga naga-imbulbar sa aksidente. Sang Domingo, ginatos ka mga motorsiklo ang nastranded sa proper sang Banwa sa paghulat kung saan umatapos ang checkpoint sang kapulisan. Agod nga makalabay sila bangod wala ang mga ini sang lisensya kag rehistro. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time last size sa 20, TTX 500 kapsuma ka-aksyon na hindi gid magkalipat nga mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan
nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. And we are back online mga kaaksyon na sa atong siling nga pagpangalagad sa mga online netizens naton nga karon naka-tune in via Facebook Live para mangin aware kag makahibalo sa mga balita lokal, especially diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental. This time action naan ginagreet ko na yata nga mga kaaksyon naton no nga happy New Year and kamusta kamo nila? I hope you are all safe sa inyo sa tagsa ka mga panimalay samtang naka-tune in karon nga Monday newscast ang DYEZ Action na Radio Bacolod. Unahon ko ni siya action na ano kay Doka nami sa ngalan niya. Bakit pa ba ikaw dumating? Natsagar. Liwata na. Bakit pa ba ikaw dumating? Mayang gabi po ma'am. Shout out lang dira sa Ma'am Bugsay Kawayan Pamilya Setocado. Ikaw ba action an? Nawag kami ngalan niya. Wala nga. Bakit pa ba ikaw dumating? Feel na. Siyempre, sige. Si ako Maldita, good evening, Action Daily, Action An. Naka-tune in naman sa atin niya pangalagad. Si George Rodelyn Gabanto, good evening, Action An. Ang natabo nga pang-terminate sa mga employees ng Water District, pang-ilisan na sang Prime Water. Kay bago na ang management, no? Okay, doon nagpabot siya sa Action An siyang sining sentimento kong opinion regarding sa issue sang Prime Water. Sige, si Homa Lomena, good evening and Happy New Year. Sa kay Ma'am Joy Mahinay Montero na, good evening man. Sa kay, di na ko to do Action Dale. Sa kay Sir Miguel Nambong, good evening. Sa kay Lani Traybal, good eve to all. Ako very lipot. Sa mga ka-members ng Energy Fans Club, sa ilan dira ni Dennis Tiborgoma, sa kay Regentan Villalon, na mention ko naman kagina si Anthony Jones sa Villaseblano. Sa kay Action Bia Jonathan, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, na inisya Action Dale, nagapangayo. Ganisa pero may sorry. Kay man kung sa time ta ko nga program, sa ila to kaagahon ti do time gin nga ano ba lang inugbugtaw ya palang inugbugtaw kumbaga ti sa kapoy man sa obra. But sige lang tamyawon tagyapon si Ma'am Vanessa kay solid listener na sa Action Radio. Sa kay Ma'am Rose Guevara, kay sino pa Action Dale, tawagan ang madumduman mo. Tawagan. Si Ma'am Esmeralda. Ilon Amoro, ano nga ngalan niya? Si Ma'am Amoroso. Ilon lang ako nga tandaan ni Ma'am Amoroso. And good evening ako sa mga Energy Fans Club member nga naka-tune in sa ato sa nga pagpangalagan. Sir Edwin Halgin, good evening and Happy New Year. Pero ayun lang sa pag-comment down sa inyong sining nga mga komento kag greetings and magabalik pa kami ni Action Ana pagkatapos sang national news. By the way, sa mga ka-action natin nila nga active sa YouTube, follow nyo and subscribe sa YouTube channel sang DYEZ Action Radio Bacolod. I-search nyo lang nila Action Radio Bacolod and babatian mo kami sa www.actionradiobacolod.com.ph kag syempre sa aton nga Facebook Action Radio Bacolod. I'm also on YouTube Action Nana sa mga ka-action namon. Please visit, watch, like, and subscribe sa akong YouTube channel Dale Salazar. It's John Dale Salazar. John Dale Salazar. And that's Be Friends on YouTube mga ka-action and kita-kit sa sina nga social media platform. Di ba Action An? Sige. And bantayan mga ka-action na soon igalan siya ni Action na nang sininga
YouTube channel. Standby para sa mga balita national. Una sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa litalinasang balita nasyonal. Duwa ka mga COVID-19 vaccine makers sa pungsod China nga mo ang Sinopharm kag Sinovac ang mag-file sa Emergency Use Authorization o kon EUA sa Food and Drug Administration o kon FDA. Ginhimo ni Manila Ambassador to Beijing Jose Santiago Santa Romana ang pahayag matapos nagpalabot na sa komunikasyon ng embassy sa Sinopharm kag Sinovac. Nagbigan nga si Mana ginaprobahan sang China vaccine na gin-develop sang Sinopharm para sa general public use. Madamo nga local government units sa LGUs ay nagtigana sang pondo para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine sa ilang constituents. Lakip diri amo si Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian nga nag-anunsyo nga may 150 million pesos niya gintigana ang syudad para sa baklon nga bakuna. Ang syudad sa Pasig nagtigana naman sang 300 million pesos nga ang prioridad nga mahatagan amo ang medical frontliners kag senior citizens. Si Makati City Mayor Abby Binay ay nag-anunsyo nga may gintigana ang syudad nga 1 billion pesos agud ibakal sang vaccines kag ihatag nga libre sa mga residente sa syudad. 20 milyones naman ang gintigana ni Navota City Mayor Toby Chanco samtang si Palawan Puerto Princesa Mayor Lucilio Bayron ay nagtigana sang 227 milyones. Sa tumbagong tuig ang Manila nag-lunsar sa pre-registration na portal para sa libreng COVID-19 vaccination para sa mga residente. Sa dugang pangabalita national, patay na sang nadiskubrihan ng 23 anyos nga flight attendant pagkatapos sang New Year's party kaupan ng mga abyan si Saka Hotel sa syudad sa Makati. Nging kilalang biktima nga si Christine Angelica de Serra, residente sang Barangay San Isidro, General Santos City, South Cotabato. Sa investigasyon sang kapulisan, das 12:30 sang kagaon sang Enero 1, sang nag-check-in sa hotel ang biktima upod ang katrabaho kag mga abyan sini para isaulugon ang bagong tuig. Pag-abot sang las 10 sang aga, isa sa mga abyan ni De Serra ang nakabugtaw kag nakita ng biktima sa bathtub sa paghangop nga tulog lamang iya ini ginhabulan kag nagbalik man sa pagtulog. Alas 5 sang hapon na sang ginreport ang insidente kag nagwa ang cursory examination sang biktima nga may labhag ini sa hita kag tuhod samtang ginahibalo pa kung bala biktima sang paghimulos o kon gingang rape ang biktima. Nagsugot na ang Presidential Security Group o kon PSG nga maghatag sang listahan sa ila personal nga nabakunahan sa unregistered COVID-19 vaccine. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ang ahensya nagapangayo sang listahan sa tuyo nga ma-monitor ang adverse effect sang vaccine sa kayong lawas sa mga nagbaton sini. Dugang pa ni Duque, nakiksapol siya kay Defense Secretary Delfin Lorenzana kag PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III nga nagresulta sa nasambit nga kasugtanan. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time, dugang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin? Kagsalita na sa aton balita international, nagdepensa ang duwa ka top US health officials sa aligasyon ni US President Donald Trump nga overcounted ang kaso kag napatay sa COVID-19 sa pungsod. Sunod kay Anthony Fauci, ang director sa National Institute of Allergy and Infectious Diseases, matuod ang kadamuon sa napatay kag matuod man nga mga hospital kag healthcare workers ang overwhelmed kag kapoy na bangod sa madamo nga ginatipan nga mga pasyente. Si Fauci kag US Surgeon General Jerome Adams amo ang nagdepensa sa accuracy sang datos nga ginpublish sa US Centers for Disease Control and Prevention matapos gin-question ni Trump ang tabulation methods sang ahensya. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, nanguna si LeBron James nga may 22 points sa 13 rebounds sa kadalagan sang Los Angeles Lakers kontra Memphis Grizzlies sa score nga 108-94. Ini na ang ikatatlo nga sunod-sunod nga kadalagan sang Lakers. Nagdugang naman sa ni Anthony Davis nga may 17 points kag Montrezl Harrell nga may 16 points. Ang Grizzlies ang liwat nga naghampang nga wala si Ja Morant bangod sa ankle injury. Samtang daugman ang Denver Nuggets kontra Minnesota Timberwolves sa score nga 124-109. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, pagkatapos ng ila safari trip sa Kenya, ginanunsyo sa official account ni Scarlett Snowbello nga mayara ini isang baby brother sa forma sang isa ka rhinoceros. Ang mag-asawang Vicky Bello kag Hayden Ko ang nag-adopt sang baby rhino. Ang pamilya ko ay nagbakasyon sa Liu Wildlife Conservancy nga mayara sang adoption program para magsuporta sa rhino conservation. Sunod sa website, ang pag-adopt sang rhino may annual fee nga $2,500 o kung may katumbas nga 120,000 ka pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:37 Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 4, 2021. Saluwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defense. Kag Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.